Immune system gid maatake mismo sa kagaw. Now, gakakapoy sa immune system. Ari ang mahimo ni D3 Bio. Una, ang imo nga vitamins to strengthen your immune system ginabuligan ni D3 Bio nga ma-absorb. Otherwise, di mo nimpos landok sam. So kung may D3 Bio ka sa imo nga system, may dalan way labot nga ginabuligan ni absorption sa vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipigo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Anthem News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM.
Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip mo niyo yung oras sa Pilipinas, alas 9. Ilang oras, anong oras naman? Alas 9:34. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalaborita sa 37 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa atol mga kauturan sa 180 ka mga barangay siringaton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Paz, Haro, Mandaluyong, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton matanan nga mga tagpalamatisa
42 ka mga banwa kag isa ka compound city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa manabutan sang aton nga paguragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kaga welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa palatuntunan. K5 Night Watch. Sa kinanda mga K5 diri sa aton nga pagpangalaga, liwat kita nga magatalakay nasang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinahanglan, ngin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters. Kay kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 si Shiro White Stone. Ano nga sa lisari ngalan ni Singayado kuman. Mayara nga si White Stone. Mayara nga si Shiro. Kung si Shiro naman siya. K5 K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Ihado ay misyo. Tatlo manggawak bulan nga bro, tatlong kirita ay ba? Kailangan. Opod man ang sino piloto, tas woman? Si K5 Ramilo. Aba, wari pagid, na-miss ko pagid ni. Oh. Si K5 Ramilo Palik, aton piloto. Tamtamay ko pun maton karon mga balita man kag information halin pa sa iba naton nga mga K5 beat reporters. Kung naton sa Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Mga balita man at tipo ni K5 Kim Kaluyo, aton nga Chief of Reporters. Kay salamat gigali sa K5 Kim Kaluyo ba, mga tatlo magkabulan ng antos bata ba. Kuna kanakon kanina pagkita na mo siya adlaw diyan nag-adto ako diyan ginamo. Kuna mahapo magpulaw hasta alas 12 no. Kung ko bata ka pa gani malamron. Anyway, salamat kay K5 Kim Kaluyo sa pag-antos sa sining nga programa nga madala sa tion sa gagabion santong ara kita sa leave of absence mga K5 no? Mga isa diba datlugar bulan man no? Wala kita nakatangalagad sa inyo bangod kay siyempre naghimo kita sa pamaagi sa pagpangampanya to ng ligad ng eleksyon. Sabi ko na ipiho na. Anyway, nagpasalamat kita no sa grupo sa kapatirang Iglesia ni Cristo. Salamat kit sa inyo siling nga pagsalig sa akon nga dala ninyo ako sa inyo siling listahan bilang supposedly mangin konsyal. Gusto nyo nga mangin konsyal sa syudad sa Iloilo pero wala kita ginpalad. But anyway, ginapasalamatan ginaton na yung tanan-tanan naton nga mga pumuluyo nga nagupol sa aton na almost 85,000 naton sining nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga nagapati sa aton kapasidad nga mangin konsyal sa syudad. Salamat kay sa inyo tanan-tanan. Ang mga nadala sa kwarta yati salamat man gyapon at least nakatsamba ka mo. Galing isa lang nakadlaw. Ubos na may bilin pa. Bilin pa why no. Balik na mas puno no. Anyway, salamat kay sa inyo tanan-tanan sa mga nagsalig sa aton nga gusto kita nga mangin konsyal sa syudad. Salamat. Sa mga wala nagsalig sa aton bangod kay nagapati nga way kita sa kapasidad at wala sila gusto sa aton. Salamat man sa inyo tanan-tanan. At least ang tanan-tanan may ara sang kwan sang inang freedom. Nga magpili kung sinong ila gusto. Kay mga aras sa mga 85,000 ang mga gusto tani sa akon. Dala ni diri ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo. So salamat gid no sa kapatirang Iglesia ni Cristo. Bisan wala kita nagdaog. Napasalamat ko nga nagsalig kamo sa akon supposedly
nga mangin konsyal ninyo diri sa syudad sa Iloilo. Binigid ang mga kapatirang Iglesia ni Cristo sa Iloilo City nga diri naga-star kag diri nagabuto sa may syudad sa Iloilo. Salamat gid sa inyo. Tubog na ko nagpasalamat kay manti hindi ko gusto nga pasalamatan sa Facebook o kung ano da. Kaya na sa radyo ya kay kahanginan yun tanan-tanan nga pamati ni kanilang tao nakakita, no? So salamat gid sa liwat sa kapatirang Iglesia ni Cristo sa pagdala ninyo sa akon galing ating pasensya gid way naton we can't make 8 pero at least sa gihapon magabalik kita sa pagserbisyo pinaagi sa radyo na lang ay way kita sa serbisyo publiko sa politika. Diri kita ni sa radyo balik na maliwat. Anyway, salamat kid sa tanan-tanan. So sa ato sini nga pagpangalagad no mangikaupod pa nato ng iban paginato sini nga mga K5 reporters. Si K5 Jenny kauyunan na miss ko pero live sa subong. Baging tabo yagid nga munog pa balik ko kag magpahunay-hunay ba. Natya ko makita ni sang buylo siguro mo. Subuman si K5 Karen Badilla and iban paginato sini nga mga K5 reporters. Nga mangin kaupon naton sa kinandan. Bao na miss ko maning akong partner diri sa Master Control sa technical side. Kung naton si K5 Andre the long hair La Pastura. Nagralaba ko nung iya nga buhok sang hulat sa akon. Way sa pulo pagunting. Ato nga news center si K5 Joy Apen and K5 Sunny Punay. So, salamat kid sa inyo tanan-tanan sa inyo sini nga pagsakdag sa aton sa inyo sini nga pag-upod sa aton diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ibalik na kita back to normal life. Okay, 500 back to normal life. Balik kita pula-pulaw sa tion sa kagabihon. Ako sa gihapon ang inyong mangin silbi mata kag talinga. Sa tion sang kagabihon, mahuway lang kamuda, tulog lang kamuda, kahunay-hunay lang kamuda. Samtang nagapamati diri sa programa ang K5 Night Watch. Kay kami ang magasilbi kag magadulong sa inyo sang mga labas kag nagabalingaso, nagapisik-pisik. Kaangay sang pitik-pitik nga nagahimo lamok, nga nagaigo sang dingge sa aton nga mga pumunuyo diri sa syudad kag probinsya. Nga mga balita, nagapisik-pisik nga mga balita, mga K5. Okay? Ala, sige. Standby ka mo kaya imbukada karon sa ato sila nga pagpangalagan. Robert kita, hidlaw ka mo sa exercise ta? Kung nahidlaw sila sa exercise, kuno namon, labi na gid ang akon. Ganiti pasensya na ka mo ang akon nga mga dancers, kung magyapon, way pa mailisa. Ikuan ko bala i-request ko bala kay Madam Hazel Mayer bla. Ng mga dancers ta, ilisan ta. Tapos, ang saot, ang nagasaot, gali kay 500, wana, ara na kuda, upod ko sa saot. Ga TikTok kami gani sa una sa grupo sang Team Sulong Gugma. Ga TikTok kami gani, di ba? Dati mintra ko. Sabi sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga mga kauturan. Inang pwede ko kapangabay sa inyo, pwede ko ka-request, pwede ko ka-ayo. Abi, share the live, abi. Share the live, like and share. Kag share nyo, abi, para nga magkalabot. Magkita, bisan mag-sulusubra lang 100. Bisan na sulusubra lang 100 ka mga kwan, ka mga listeners. O, daligid lang, Kabalo ko, nahidlaw ni sila tanan-tanan sakon kay 500, hoti. Kasi ni Shaggy kay 500, Antes ko mag-plastar sa aton nga mga headlines, pag-unahon ko nga to, sini nga mga followers nga nag-upod subok. Nga nagalantaw diri sa aton sa K5 Night Watch sa ato sini nga mga followers nga nag-comment kag nag-welcome diri sa aton. Ari sila. Bebe, pang isa-isa unta ang pinakauna. Abaw! Pinakauna gid ang aton nga hari-hari sang kuano. Sang Yon Kapulot Fans Club International. Yon Kapulot Fans Club International, ari sila tanan-tanan ga plastar. Number 1 nagapanguna Verna Salvilla. Number 2
si Reynaldo Caspe. Ayan dala. Ay, hindi. Rhea Capanas, Laila Altilio Hirotse. Abo, ari sila tanan Rose Impas. O tanan nga grupo gani isang kuano. Sang John Kapulot Fans Club International. Si Marborca, si Laila Sofia Altilio Hirotse, Berna Salvilla, Rose Impas, Rhea Capanas, Iyas Asilbon, Jojo Sidano, sino pang iban? Banks PSG, Hodlo Montana. Grabe ha. Ari sila ganidayon ba? Si Bongs, may gabi man. Glenn Girhim. Idol, hidlaw man tasang idol taba. Okay lang na idol Ang importante, ikaw ako niya konsihal Oo pwede man ko mangin konsyal nga wala lang galing maproklamar Pwede man ko makafunksyon bilang konsyal sa barangay nga wala na proklamar. O hindi Blacky 500. Pwede kita gyapon kabulig sa barangay Pero tiyang mahambal ko lang sa inyo, masarangan ko lang. Pero kung parte sa legislative ang paghambalan o kung sa paglihislar, hindi na ko makahimo. Sinay ko pa sila bota kay tiway ko maproklamar mo. Ubot silingon, ang mga promesa ko sa inyo sa nagligad, hindi ko na matuman. Gid, pasensya gid sa inyo ha. Ang tanan ko nga mga promesa sa inyo, hindi ko na matuman anay subong. Kaya wala kita ginhatagan sang puder sang mga pumuluyo. So, ang akon nga promesa, hindi ko man mahatag sa inyo nga mga pumuluyo. Why nyo ko ginhatagan sang puder para nga i-plastar in ako tani supposedly sa inyo nga aton nga mga promesa. Like for example, ang pagpanubo sang real property tax diri sa syudad sa Iloilo nang pinaka-number 1 nga aim naton supposedly, di ba si may posibilidad mangin hindi ini mangin madinalagon, mangin makuan gid na siya. Sige-sige ginang balayran ta sa real property tax nga perti kadako-dako 100%. So pasinsagin din nato na mahimo, hindi nato na maligwat. Ay wala kita sang puder nga magligwat sina. Pero pwede kita makabulig sa inyo nga mga pumuluyo pinaagi sa pagbulig direkta sa mga barangay. Ang masarangan ko lang. Pero when it comes to ordinances kag kun iban padra, way kita sa mahimo kay way ako sang puder para dira na maghimo sina para sa inyo, para sa karaydan nyo, para sa kayuhan nyo. Okay? Ayos lang Don't you worry Mintras may masarangan kita, mintras may ari kita ginubulig sa barangay, nabulig kita. And anyway, congratulations sa amon nga inang area manager sang Panay kag Mindanao. Siya nagdaog bilang konsyal sa Banwa sang Pututan. Si Councilor-elect Sangguniang Bayan-elect inang area manager Ray Espiha Umalay. Congratulations. At least nakahawid sa bisa number 8 lang. Okay, 500. Importante, bisa number 8 ka lang, bisa katapusan ka lang. Pariho mo na niyapon function nyo, hindi ba? Kaya ginatagan ka mo sang natagan ka mo sang tsansa nga puder sang mga pumuluyo nga magpangalagad sa ila. So congratulations sa aton area manager kay 5 Ray Espiha Umalay. Congratulations Councilor-elect or Sangguniang Bayan-elect sa Banwa sang Pututan. Sa kay Balansa Kalanoy RJ, good evening. Kay Wilbert Libuna, good evening. Kay 5 Edmar Liquinia, good evening. Kay 5 Edmar Glenn Apistar, good evening. Sa kay John King Panagiton, good evening Sir John Kapulot. John, welcome back. God bless you always. Then Salvillan, your number 1 gihapon idol. Wala ka na makalsang buto. Sa kay Jojo Sidano, niya sa San Joaquin to, ay pamatapos niya ang vice recount. Gali. Sa kay Kagawad Roy P. Fama, sang barangay Sambag. Soon to be barangay Captain o barangay Sambag Haro. Sa kay barangay Kapitan, Manog barangay Kapitan.
Roy Fama ng Barangay Sambagda. Ayong gabi. Kay FJ Almario. Welcome back to kayo, John. Hidlaw man kami sa imo ba? Nagyapon, gugmagid ang nagapangibabaw. Kay Romeli Bon Bunda, Idol, baw I miss you. Para sa akon, ikaw mangyapon ang akon counselor, Idol. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bonda and the Bon family. I miss you, Idol. I miss you more. Jasper Jan Linterna, kampiyon. Good evening. Sakay Girly Salarusan Sanoy. May gabi. Sakay Clef Acosta II. Welcome back, John Kapulot, watching live from Immaculate Acosta. Ay, may gabi na sakay Nanay Immaculate Concepcion Acosta. May gabi, Nanay. Mami, I miss your inang Juan Mani. Itlog, kaga, ganin ng isa ng siumay. Kanamiton sang siumay. Sakay Rhea Mahilom da, good evening. JC Matias, good evening. Banks PSG. Share Dan, 10 times Dan. Oh, grabe ha, thank you. Kaya nasa albilyan niya, Jojo si Dano ay tuod. Hasta subong wala pa nabalaan ng madaog. O, daway pa kuno. Wells ko Hintulio. Good evening, Idol John. Welcome back. Greet lang sa Hintulio and Alejandro family, Ramirez family sa Barangay Manyakaba, Kaniwa, Iloilo. Thanks. Rosempa, shout out sa kay Gemna Ihalda. Albert Libunan, yang naka-view sini Idol John. Daw mapatay, inggit Idol John. Sige na, pirme naman lang na. Halisang una, halisang gamay ko. Sa nga nagamo ni edad ko. So, pirme, giman ako ginahisaan. Sige lang, pabayin na lang na. Romeli Bon Bonda, Idol, watching you live from YouTube, Idol. K5 Solid from Barangay Rima Rizal. Kay Jayan Villanueva, good evening, Idol. Hidlaw man kami si Imo Tingog, Idol ba? Kamusta, Idol? Ari, the same as usual. Amo malang yapon. Kay Jandro La Lubado. Maing gabi, Idol. Kay Henry L. Toledo Jr., Idol. Patamyaw sa family Toledo sa Barangay Aguinaldo. Kay Langga Sari, kay Baby Yuki, kay Manong Ikoy, kay sa kay Nanay Fe. Ayos. Sa kay Napatod Philip Frada Ariston. Shout out, Idol. Sa kay Lang Ladublan. Hello, Idol John. My purpose si Lord sa imo. Yes. Ako nagapati sina. Shout out ko no, Idol from Maricolcol sang Miagaw. Maricolcol Miagaw. Pero Miagaw gimana? Mama Yet sa Pioda, happy birthday Sir John Kapulot. Oy. Birthday ko? Hindi pa, next month pa. Kay Girly Salaruzan Sanoy. Good evening, Idol John Kapulot. Good evening, ma. Reggie Celestre, good evening, Idol John. K5 John, welcome back. Sakay Vicente or Vincent Grijaldo Ganghe Biliano Jr. Good evening, K5 John, welcome back. Oy, K5 Vincent Grijaldo Ganghe Biliano Jr. Good evening. Jojo Sinano, may gabi man, Hudlo Montana. Idaw na ko sang turagsoy, Sir John. Kalma. Kalma lang, kalma. Kahit dugay-dugay masaot kita, ma-exercise kita para nga hindi ka mo tuyhon. Sa kay UM Obong, good evening. FJ Almario, welcome back to kayo, John. Okay, nabasa ko na niya. John Kalanggian. Ang radyo, wala man, Idol, hambal mo tapos eleksyon. Ano man? Ang radyo, wala man, Idol, hambal mo tapos eleksyon. Kung gusto mo kadto, kadi kihatagan tan lang ka radyo. Don't you worry, kadto di sakon. Sakon, ako pangitaa, kay ako matag si mo radyo mo. Kay way ka garid radyo, galit da. Ati, atagan tay. Hindi bla. Burandak bala si mo.
na ginapangayo mo radyo. Sige, kanto ni Sakon sa istasyon sa K5 News FM. May hatag ko si mo radyo. Sa kay Celeste Joy Abaldo. Oh, good evening. Sino pang may tamakwan? Si Merly Bustillo, good evening. At kay Ren Templora. Shout out idol watching from New Zealand. Ayos, wala sige ha. Sige. O plastar sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpermatikin duwi-dugay. Pagbalik ta ko utang mga pila ka mga ang ato sini nga mga headlines ato si plastar di sa ato sini nga pagpangalagi din after sa ato sini nga mga headlines mga ka K5. Ma-exercise ta. Pagkatapos ta sang exercise ma-plastar ta sa ato sini nga mga dalagko nga mga balita ka information. Sa aton mga headlines mga ka K5. Tatlo ka mga lalaki dakop sa ginpatigay nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sang City Proper. Dira sa City Proper. Samtang steel bar sang drainage sa distrito sang Mulo liwat naman nga naguba. Yan guba naman anong tabo. Samtang SK Kagawad nga nadakpan sa drug bypass operation sa distrito sang Mandurriao. Napasakaan na sang kaso. 18 anyos nga arestado sa drug bypass operation sa distrito sang Haro. Kag early warning device amo ang puno sang saging. Grabe ba? Hindi butang. Gini mo yung early warning device ya puno ka saging. Kampiyon. Kampiyon mga ka-K5. Gani o standby sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamatika ato nagkaroon nga igaplastar. Diri sa ato sining nga pagpangalaga kay ibang paging mga balita, situational report diri sa pagpangalaga gilamang sang K5 Night Watch. Kay kolumno Hazel Galidania, good evening sir, watching from Hong Kong. Thank you. Kay Jayan Villanueva, good evening idol, pa shout out sa Barangay Tanod sang San Vicente Haro idol. Naga-monitor gid sa imo pagbalik sa gihapon idol. Tanod Commander idol, salamat kid. Commander, salamat kid. Kapisgaan ka mo sa nagligad ng eleksyon no? Grabe pisga sa inyo no? Kay James Aligarbes Baay. Good evening Sir John, watching from Hong Kong. Ay Mayok Katersang Candado Cabana, good evening. Sa kay Ren Templora, shout out idol watching from New Zealand. Ang mga pila ka mga balita ka information nga aton i-plastar karon mga ka K5 labi na sa mga balita nasyonal man karon. Plastar naton na diri sa ato siling nga pagpangaraga sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga inobatayan ng builugman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Kamo ni ginahambal ko sa inyo bla. Nga padaog makukon mapierde. Still sa gihapon ay trabaho man tagyapon nga ginasudlan niya di Black K500. Bastante magkamigapon dia. Mario, sponsor. Mga balita kang information ngayong mabatihan ng builog mga idulong sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500 the superior antioxidant. Ang mga ka-K5 mayo ini para sa tanan nga mga balatian naton. Isang food supplement mga ka-K5 yang away ka na pangitaon pa nga iban. Dawalos ara na tanan-tanan. Problema mo sa mga bukol-bukol, may ara sa nga solusyon. Problema mo sa mga labinigit sa mga cancer ay perte Mga ka-K5, ang cancer wala bulong, pero pwede ma-prevent. Hindi Black K500. Ang cancer hindi mabulong, kay wala pa sang na-discover nga bulong kontra cancer. Ang cancer cells, amo ni siya mga ka-K5, ang nagaut-ut sang aton nga mga inang kuan bala sang aton sini mga ka-K5 nga resistensya sa lawas, no? So ginapa amat-amat niya patay hasta nga maghina ang aton nga immune system. Paghina sa aton nga immune system, diri na ni dayon iguon kita sa mga pila ka mga komplikasyon, magpalangluya kita, hasta nga pagluya na naton, hindi na kita makarecover, bangod kay ang cancer cells
latom na sa bilog naton nga lawas, nagaupod na sa aton nga dugo, nagilot na sa mga nagkalain-lain nato sini nga mga selula kag iban pagit. So, amo na siyang kahinaan sa aton nga lawas, was nga maghina na ang aton nga immune system, mga kakipay, amo na siya nga dra magapurma dayon ang mga kanser sa ato sini nga lawas. Kaya mga cancer cells nga ini, ari na nga daan niya nagapundo sa lawas ta. Wala lang sila nagahulag kung hindi sila papakaon sa mga pagkaon nga kinahanglanon nila nga uyon-uyon gid nila. Ano ang mga uyon nga mga pagkaon sang cancer cells? Kalabanan ginang pinaka mga matamis, blang mga matamis ni amo gining paborito sang cancer. Mga kakipay, halimbawa na mga tsokolate, mga kalamay, ano pa na klase sa mga matamis nga mga pagkaon, amo nang paborito man sang cancer cells. So mga kakipay, hindi na siya mabulong, wala sang nadiscovery pa nga bulong. Mga kakipay, kag nahimo nga bulong ang aton nga mga eksperto nga pagtumar nimo daw kaangay sang pain reliever bla. Kapag tumar nimo madula dayon ang pain, di bla? Ma-relieve dayon ang pain. So wala sang amo sina nga bulong subong sa cancer mga kakipay nga daw kaangay sang mga pain reliever. Pagkuha tumar mo, madula dayon. Pero pwede ma-prevent ang cancer. Pwede siya ma-stop, pwede siya mapigilan, pwede siya mapapundo nga hindi siya maga-forma sa lawas naton. Magapabili lang siya nga patay, mga kakipay. So anong imuon naton? Dapat pabakuron ang aton nga immune system para nga hindi makapurma ang cancer, mga kakipay. So ano ang kinanglanon naton? Dapat proper diet, proper exercise, no? Kag healthy lifestyle. Kag magtumar kamo sa mga manami nga mga food supplement nga nagabulig sa pag-prevent sang pagpurma sang cancer, kag wala labot sina makabulig mga ka-K5 sang pag-prevent sang cancer, agud nga kay tungod nga perti kabakod sang ato sini nga immune system. So amo ini mga ka-K5 ang dapat naton nga imuon. Katulad sa mga kanser, damo nga klase sa kanser mo, pila ka gatos-gatos nga klase sang kanser. Isa sa pinakagrabe nga kanser, gaya mo ning sarcoma cancer bla niyo. Dumalagsahon isa nga sahi isang kanser. Pero, pag once nga amo ni siya makasunod sa lawas ta, amo ni siyang pinakabudlay bulngon. Labi na gid kon ara na sa late stage. May for example, ara sa mga stage 3 o stage 4 na bla. Budlay na sa bulngon. So, ang mga kasis ang sarcoma, soft tissue sarcoma, kag bone sarcomas. 60% sang sarcoma nagatubo sa kamot o kung sa tiil ta, 30% sa aton nga tiyan, kag 10% sa aton nga liog. Mga pila ka mga faktor kung nga ang nagataas ang risgo sang pagtubo sang sarcoma. Number 1, amo ang history sang radiation therapy chemical exposure, kag malawig nga paghubag sa parte sang aton nga lawas. Kag may ara mas ginatawag naton nga genetic disorders or may ara sang ginatawag nga family history sang cancer. So mga usual nga mga sintomas sini sang sarcoma cancer mo ang pagsakit o kung paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, hinali nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Mga ka-K5, no? So dapat likawan naton ang anuman nga klase sang cancer, sarcoma cancer, kaiban pagin nga sahi sang cancer. Kinanglan mag-inom kita sang Klinika Ditex pabarid kag Mighty C adlaw-adlaw. Agod nga mapunggan nato ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas ta. Nataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga ara sa DSE o kundi sugarcane extract. Mga ka-K5 sang DTX 500 batok sa pag-develop sang cancer. Mighty C naman, isa ini ka-alkaline nga vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog ini sa immune system capabilities
Kagod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sang lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate ini kag mangin kanseros. So hindi nyo na paulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan nato ng aton kaugalingon. Klinika DTX pabarit kag ang kag may TC ang adlaw-adlaw naton nga pagaimnon mga ka-K5. Ang Klinika DTX pabarit kag may TC nga bakal ninyo ini mga ka-K5 sa tanan-tanan nga mga butika nationwide. Kag of course para makabakal kamo sa sigurado nga hindi pike kadto kamo sa tanan-tanan nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness centers ni Dr. Ramil Oy sa bilog nga Pilipinas. Diri sa aton sa Iloilo may ari diri sa may siyudad sa may tupad sang Robinson sa Haro, diri sa may kilid sang St. Robert sa International School bla. Arada ang klinika de alternatibo medisina. May libre pa na da sila mga ka-K5 nga check-up. Kag ito man sa may Pasay City, makita nyo na dira sa may Salvacion Street, corner Ipanis, Barangay, Poblasyon, Pasay City. And dira man sa may Banwas ang Kalinog, arad sa may Cosmart sa Banwas ang Kalinog, atubang sa Macdo. Kag sa may Banwas ang Miagao, kitaan nyo na si Tukayo ko, Tukayo ko Sir John Ditanoy. Pero, mas nami again, kung magkanto kamo sa ilang klinik, arad dira na pahamtang sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwas sa Miagao, lapit lang sa Merkado Publiko. Ayos? O ala, sige. Dato sini nga pagpangalagan. Siling ni Hudlo Montana niya, update kay Yubab. Sagi mo ni mo kasapak niya, hindi sila pakon. May gani ginasapak ng isa ka... May gani ginasapak ng tanan-tanan nga mga naghimo sa mga karakter assassination sa akon, sagi ko masapak ng... Mo ba inyo na da? Hila na iya. Kada tao may kaugalingon nga kwan. May kaugalingon nga taste sa ilang nga dila. May ara yang ang napaitan, way napaitan. May ara nga tamisan, way natamisan. Las ayan, di Black 500. Kaya mo niya panaborte nun muna galing kay manti ang way lang sang iya nga pang ang pamaagi na siya nga paghambal. Hindi insakto, di Black 500. For example, las ayan, sabi mambal siya nga ti nagkaon ko daw niya galing daw lasay pero ti hindi ka na magsagi pagkareklamo kundi hindi ka na magbalik hindi bla ako na muna ginahimo ko pagkaon ko sa isa kakalanaan kag daw hindi ko na namitan when ako gabalik kita naman iban kranaan nga daw manamit gidya hindi bla hindi kay lawag mo ginimo ya kag ipakahuyan nagkaroon kay gubon karon ni negosyo kay isa na hindi bla sige sa kay Switzel Duterte dan niya, hello idol, good evening. Shout out sa akon bana Narciso Bolivar kag ang among anak nga si Charfield Grace Bolivar watching live from Hong Kong. Salamat sir idol. God bless. Thank you man sa kay Switzel Duterte. So sa ato sini nga pagpangalagan mga ka-K5 kaban pa nga mga balita nga batian ang buylog pa nga ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpanamtibaw sos Maria Ihunis tigra po ni Santissima K5 Andre. Grabe sumong igo sang sang sini gani sang lamok bla ng dingge. Tidak mo sumong kaigo sa dingge man tigurulan na ka K5 kung ka-start ka sa mga balahaon nga mga kag matubigon nga mga lugar nga paborito balayan sang lamok tapos mayara ka nga na ba tiyagan nga daw medyo nagtaas imo hilanat kaupod ang pag inang pagsakit sang ulo pag suka nga mayara nga obserbahan ka nga inang pula nga rashes pananakit sa kalawasan mo tapos may mga pula nga rashes nga daw nagatubo sa mga guya dughan kag initan ng tanan may mga sintoma na may posibilidad nga ginigo ka na sang dengue mga ka-K5. So imuon mo mag-Klinika D3 Bio. Kay Klinika D3 Bio mga ka-K5 isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. So ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ganahimo sang ato sining lawas into monoglyceride. So ini mga ka-K5 ang isa da sa ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinaka-kusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sa D3 Bio through AMCT o kon medium chain triglyceride
ang absorption mga ka-K5 sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K isa sa ginatawag naton nga fat soluble vitamin na nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagkadugo kung ikaw ang ginadinggina. Kag ang vitamin K mga ka-K5 ginapanami kag ang kuan man ang vitamin D3 ginapanami yaman mga ka-K5 no ining D3 bio ginapanami man ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation agud nga magbulig man nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impikta na sang dengue. So gani sa ato sini nga mga tagpalamating ako nga kuan nga mensahe sa inyo kag pangnugyan sa inyo tinuan nyo inyo og saran para nga hindi pagbalayan sang lamok. Tapos, medyo muskutiro kamo da. Base bala kung igoon kamo sang dengue nga mo nang lamok nga nagapangagat nga may dala sang dengue virus. Kag di kawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa inyo nga balay. Kag importante diri mag D3 Bio the superfood supplement para nga layo kita sa dengue. Kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio! Aton nga oras, alas 10:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at umulang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaling sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung alay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa
pagtuo sa aton kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 23 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalaga dali lang kay i-check nato na ang sitwasyon sa palibot sa ato sini nga syudad sa bilog nga probinsya, kabilog nga Western Visayas, kabilog nga Pilipinas. Kuha nato ng latest weather report nagikan sa ato sini nga local Pag-asa. And after this, kuha nato ng sitwasyon sa palibot sa ato sini nga syudad sa Iloilo mga ka-K5 sa ato sini nga pagpangalagad. Then aton format sa programa ta may idugang tadi ha. Audience participation. Lawag kami ni K5 Andres ang amon nga cellphone number na pwede nyo makontakan, pwede ka mo kakontak. Then participate ka mo di. For example, may pamangkot kami ni K5 Andre. Nambal kami abing ti ano gusto nyo si inang Nicolas Torre gin man ang imoon nga PNP chip na namian man kamo. Nga si Diwata. Ay, mga akon man. Si Nicolas Torres ang PNP chip. Ano daw, pabor man kamo, nanamian man kamo. Anong mga nanamian nyo sa iya? Karon na, ipamati, pamangkot ko na sa inyo. Pwede ka mo katawag, karon na. Check na to na ng latest weather report. Nagikan sa aton nga local Pag-asa po naton si Engineer Ferds Robin sa local Pag-asa. Engineer Ferds Robin, direkta sa live kasubong sa K5 News FM Iloilo. Maayong gabi, Engineer Ferds Robin. Good evening. Yes sir, maayong gabi sa itong mga sukay nga tagpalamati. Bali sa aton nga latest analysis, southwest monsoon nag-apekto sa Luzon. Samtang kita dali sa Western Visayas, generally fair weather kita. Wala man kitang ginamonitor nga LPA or bagyo sulod sugwa sa aton nga power line. Western Visayas, generally fair weather, may ara posibilidad sa mga pagulan sa ibang partes ng rehiyon pero dala ni siya sa localized thunderstorms. Hinatudtog kasarang nga hangin, halin sa namugat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas. Diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalot sa kabikatan. Temperatura naton 25 tubtob 30 degrees centigrado. Adlaw nagatunod alas 6:09 kainas ang hapon, butla ini buwas alas 5:26 ang kagahon. Amo ni aton latest weather update Lindoris Pag-asa Iloilo, Ferds Robin, madamong salamat. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Salamat kid sa kay Engineer Ferds Robin no sang local Pag-asa ti Southwest Monsoon ang tira sa ato ng mga ulan-ulan ba niyo. Kagina nagpa-karwas kami King karwasan namon kay daw ay na nag-ulan kagina Black K5 Andre mo. King pagwapahan namon si si Beauty Nagpagwapa si Beauty kagina. Tapos si Bubbles Black K5 Andre. Ginbaligya na si Bubbles, ginilisan sa kay Kwan. Ginilisan subong mo nang nadala ko subong mo si Kwana. Kundi si Beauty ate amo nang isang si Beauty mo nang kagwapa-gwapa. Si Bubbles ginbaligya na. Ay Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Kwan na baligya si Bubbles kay manual mo. Ilisan automatic. Kwan na sang yan nangangalan si Bubbles Gamay. Bata na nasa ni Bubbles mo. Ay, Tiny Bubbles na. Amo na nasa si Tiny Bubbles. Bata sana ni bakwan mo ni Bubbles nga moti kuno ginbaligya si Bubbles mo nang anak niya si Tiny Bubbles. Alang-alang pa si K5 aron natin sige Madisko tanay daw ginapangita nyo man Oh, hindi ba? Dali lang.
Si Nini Carmel, good evening sa linya pa shout out sa kay Garcia kag Toledo family. Pa shout out sa Garcia kag Toledo family dira sa may Zone 3, Barangay Nabitasan, La Paz. May gabi lang da sa Zone 3, Barangay Nabitasan, La Paz. Ang makuan matama istorya matakaron ng kwaon ta makaron ang latest nga balita sa Monkeypox Blacky 5 Andre. Kay may kaso sang monkeypox nga confirm diri sa aton sa may syudad kag probinsya. Isa ang sa probinsya kag isa man diri sa syudad. Tido matiko do mang lockdown naman kuno sila bangod sang monkeypox. Bangod sang monkeypox. Mga ka-K5 do mang lockdown naman kuno plano mang lockdown. Ang monkeypox no, hindi ni saya kay airborne, buot silingon hindi siya makalalaton nga gaagi sa hangin. Wala siya, ang virus niya wala nagalupad kag nagaupod sa hangin kag nagasaylo sa isig kapariho mo kun sa tawo. Wala siya nagaupod sa hangin. Hindi pariho sang COVID. Ang COVID yan nagaupod sa hangin. Pero halin sa sungad paghambal mo muna maupod sa hangin masaylo si imo. Ilabi na gid kon medyo malapit-lapit ang pag-antad nyo mangara sa mga 6 meters. So, pero kung malayo naman lang, hindi man siya makalabot, kay pagkalabot siya sa unhan, mapatay naman lang siya. No? Kung mahanginan siya, kag mainitan. Now, karon, yung monkeypox naman iya mga ka-K5, kung nagalaton iya sa inang touch by touch, skin to skin. Gani nga kanta na. Touch by touch, kima nga kanta na. Touch by touch, you're my old-time lover. Skin to skin. Dumasaot ko sang touch by touch. Sabi, kuha na lang Tragsoy na lang bebe, ready ba? Kwanta. So, istoryahan talaga karon parte sa monkeypox kay duha ang kaso sa monkeypox nga na-confirm sa Department of Health o kon DOH. Ang sa probinsya isa, dumatiko daw minor, kag diri sa Iloilo City isa man wala galing mag-declare kag wala mahibaluan kag wala gin-disclose ang iya sini nga identity mga ka-K5. Kung bala lalaki siya o kung babae. Ang ining biktima sang monkeypox diri mga ka-K5 sa may syudad sa Iloilo. Pero sa probinsya kuno, sa report nga nabaton naton isa ka minor de edad. So, yan talaga karon kag ti nagakinanglanon nga kabalakan. Kinanglan kuno dapat magamit gisang face mask nga haw. Kay skin to skin man niya nga kuan di Blacky 500. Touch by touch, skin to skin. O chilingon, kung matandog mo siya nga nagtapik sa imong panit, ang iya nga virus malaton sa imo. Pero kung wala man lang kamo nag-atubangay kag wala o nagkaptanay kamot, wala man lang kamo nagsagidanay sang sungad. Kung wala man lang kamo nagsagidanay sang panit, wala man niya problema, kay hindi man niya makalaton. Tinga nga nag-propose naman kamo nga i-lockdown ng syudad sa Iloilo. Dapuga. Ay, sorry. Kalma. Kalma. Lainon ko naman ni akong kantaw, ka naman yung lainon ko naman ni K5 Andre. Ay, ibutang ko Andre mo niyo. Sabaka diri. Tapos masahot ko ng mga amo no. Na mga amo na sa tao. Sabaka diri. Mayang gabi sa kay Rosanel Giliano, mayang gabi na kay Verna Salvilla, sa kay sino ning isa naman si Ani Hilo de Monteverde. Good evening man. Napatod Philip Prada Ariston, shout out from Mariculcol, Miagaw, Iloilo. Kaya Carilyn Habian Salido Almodiel, good evening. Baw, gapamati gidi yado mo subong, hidlaw gid sa tingog mo. Okay.
Sa kay pare ko na kay sa ihado ko da no kag sa akong nga kumpare da sa may Palapala wara ko da kagabi. Ay, belated happy birthday gali sa kay Barangay Kapitan Eman Bayuna no sa Barangay Palapala 1. Thank you so much. Grabe na da ang Barangay Palapala 1 inang K500 kay nag-deliver gid sang iya nga obligasyon. Grabe mong 12-0 na da ang amon. Gugma, number 1 si Jun Kapulot da. Thank you gid kapitan ha. Bot silingon nga kun tuod gid kag way nang ibabaw ang kwarta. Way nang ibabaw ang kwarta. Amo na to siya. Amo na to siya tani no. Number 1 kita dira sa may Barangay Palapala. Thank you. Belated happy birthday sa kay Barangay Kapitan Eman Bayuna. Sa Barangay Palapala 1. Okay? Sa kay si Berna Salvilla, grabe ning sungad yaw. Sila nga mang lockdown para mang kwarta naman. Agay kasakit. Inawa ko na kalikaw-likaw parang hindi ko magkomentaryo. Di si Berna Salvilla, ginasugo. Inaman ko niyo. Si Kapitan Tubi sang Barangay Sambag daw, si Roy Fama, kagawad Roy Fama. Kap, amat-amat ka na pangampanya ha. Kay lapit na lang eleksyon sa barangay. Kay Oliver Bon ka Kram, para makamani naman ludi rin naman ya budlay gali kon may disco bag idanay ginaya amo gani. May amo na gani ko sa mga disco hindi lang ka mo magdisco subong kay delikado basi kung may monkey fax blang imo katupang imo blang upod ba sa diskuhan bla kag mag sa idanay ka mo bla. Tapos gid si Napatod Philip Prada Ariston lockdown ayuda naman tila balaban ara dayon ang kuani ang kitchen na maliwat. Amo naman na. Amo na nga nahadlok sila nga magpungko takunsa sa syudad kay man kung kaysa ning sungad mo ni John amo gining ginahalinan mo. Kung nga petisyonan ka nga hindi ka kapungko sa city council. Kita mo way ka nagadao ginakuan ka pa mong ginafailan ka pa sang ano gani niyo sang disqualification mo. Way ka nagadaog pagkatapos failan ka pa sa disqualification bla di mo kita sa ay. Disco ta. Para nga lapit lang alas 11 da. No? Para nga hindi ka mo makuan, para hindi ka mo magtulugan da. Nagliga to sa ka K5 Kim ang programa di ga tinulog kamo inyo nga ga disco gilang di. Abi why tulugay na. Hindi ka mo gusto nga magkonsal ko sa syudad lang tawa kundi pulaw naman kamo subo nga gabi. Wala, sige ready na. Sa sunod, ma-request ko sa kay Madam Hazel Mayer nga isla naman nato ng dancer, liwaton, ta pwede man nga sila mangyapon, pulain naman pormada nila. Hindi black kay 500. Tapos, dapat ara ko da sa tunga, kundi duwa ka uyab ni, ara ko sa tunga nila daw. Ako ang ila nga, nga Elias. Sabaka diri. Ako ilang Elias. Okay na? Sige, ready na. Fire! Ang
Mayer. Pakwanta ma-record taliwat pag-o ha. Pag-o mga dancer naman naton. Sa tanan nga tiyon. Yehey! Sa pagbutlak sang adlaw, kag pagtulog sa hapon, tubig ka kag tinapay, sang akong kabuhi, kag sang atong gugma, nga hibit kag hamili. Sa sano pa magbalik ang mga tinion, kaliwat ko makita ang yuho mo sa akon, andura walang ayhan o dalang buhanon, yatong atong gugma nga walay kamatayon. Daw kainit ang araw, kagdapyas ang balot, hangin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung iwan papilion sa akong tampo, wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Arriba, arriba! Sa sano pa magbalik ang mga tinion, naliwat kong makita ang yuho mo sa akon, andura walang ayhan o dalang kuhanon, yatong atong gugma nga walay kamatayon. Daw kainit sang araw, kagdapyas ang balot, hangin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung liwat papilion sa akong tampo, wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Habyong, habyong! Ayos! Grabis burandak baga, iwad-iwad mga latrasan niya sang saot ba? Ginhawaw kaliki-liki, di ga bunggo ng latrasan niya sa akon kilid. Ay, burandak ka oh. Nagdigag ng eleksyon to, ay ka nagsaot, ilang tawa kundi pirdita. Nagsaot ka tani, burandak, di ba sinagdaog pa ta? Yan na lang ah, okay ah. Ano, kamusta? Binalas man ka mo? Amon din ni K5 Andrew ah. Gatayog mo ng third floor sang kwan di wa. Sang building ni paring kwan di wa. Ni boss di wa. Anti-seleksyon tawag pa sa sakon. Yate, kumusta? Lingkutin daw may tsansaman kayo nadala kita sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Bagsos, why gali? Gin-single out gali. Ay, oh. Sige, kaya Hazel Mayer da, kwanta ma-record taliwata. Masaot kita nga upod ta ang duwa tato ka dancer tapos ako sa tunga. Marihersal ta na yan ba?
Kay sa utan naton ang aton nga kwan nga inang palangga ko nga kwan nga music. Dapat may saot manimong kag ang turagsoy pagid. Madami Michelle Mayer kita magtrutawhay ka ha. Sige. Sa kay Rick Vlog dan, may gabi sir, watching from Ayala, North Point, Talisay City, Negros Occidental. Uy! Oo, kakadtula sa may Ayala, North Point, sa may Talisay City, Negros. May ginbaklan ko na nga sapatos nga namin kay 500 mo. Way kakabalo kay 500 ang isa sa pinaka-weakness ko gid ang sapatos. Sang una kay 500, kung nag-eskwela pa ko, sige eskwela ko sa high school, sige obra sa tawo lang. Tapos ang akon nga sweldo, ginasupot-supot ko, kay mabakal ko sang sapatos. First nga sapatos na ako nga ginbakal, abi mo ko nanong ngalan niya, Grosby. Subong, way na no? Way na subong, no? Way na sapatos nga Grosby. Subong, na may harap pa na. Grosby, ang iya nga bili, 75 pesos. Nakadamo sang kuan ng amo na nga weakness ko yung sapatos gidyam. Basta gani kita ko sapatos, bigatulog inalaway ko yabay. Labi nigit pang basketball nga sapatos. Ay kanamiton. Wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagan maka K5 hambal ni Madam Michelle mail niya. Okay maninoy sige hada na. Makuan ta ma-record taliwat kay masaot tay sa utan tanang butangan ta saot. Kay tukar tadi kada gabi naman. Kay Hodlo Montana liya change plastar dire na sa Port San Pedro base dire ko makahulik aba dra ka naman namunet base kun lain ang ginabunit mo daha base bla kun lain ang ginahulik mo da sa may Fort San Pedro bla base kun makahulik ka da bala sang mistisa nga diwal aragay akalain ay kalain aba sa kay Isay ano magpronounce ang ngalan mo naman Isayla Gregorio Iskraman watching from Bulilao, Malipayon. Okay, sige. May gabi, no? Sa kay okay. Sa kay Manumano niya sa barangay eleksyon dol pabuto ka barangay kapitan sang kalye 5. Way na hindi way tamimo da ara da si Ilmar Banwa nga daan. Disgrasya ta da. Hindi ta magdaog da. Hari-hari da na si Ilmar Banwa da. Si hapon pagid. Kayin yan mahinay dal yung gabi John Aluhado Kapulo tuming gabi man Okay. Sige. Sino pa? Si Aliera Apin. Ay, si K5 K5 Joy. Nya masampat ang palitson mo, Sir John. Agayo po rin naglain. Tiyara na, sampat mo. Hamot-hamot inyo bugas, no? Do makaon ko kag. Tani litson mo baboy, tani na ako nagdaog ko. Galing kay ti perdi ko mo ti litson manok lang anay. Okay, sige. Ayos, sige. Very check na to. Nara si K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron, ihado. I miss you, ihado. May gabi, ihado. Maninoy, I miss you to. Pagkita ko sang imong sang imong post bala nga congratulations sa inang K5 June Kapulot kag K5 Ri Espihaw Malay. Daw hambalon da kamri hindi anay mag-post da kay daw madisgrasya ti amugit. Malo ka masakit ang igo sang single out mong. Kay masakit ang igo sang single out ti amo to nga siling ko bati sa kamsakang ba? Nahulog ito sa dumdalom. Anyway, sige lang no? Kamusta kay Hado? Ari Maninoy, nagapadayon kitiya panerbisyo sa aton yung mga kauturan kag tiyari libot-libot kita subong K5 Zone. May area sang city proper. Uy, ara kada sa may dalan sang GM Basa. Yes, dire kita sa may dalan GM Basa kag K5 Zone. Amo na sang ginatawag nila subong nga Kalye Real.
Yes. Oh. Pero mas kilala sa kung maghambal ka nga GM Basa, mas kilala ikumpara sa Kalye Real, hindi ba? Yes, sa K5 John. Tidak tahu hayaw daw laka tawos bunga. Gabi nagli mo mamanong responsi nagali. Yes, amo gid sa K5 John makita naton nya kalinong nasang ining nga dalanon. Makita naton ti pipila na nandiri ka mga kautora naton ngayari sa dalan iba ni posible ti manugpuli alin sa obra or sa ang ginarinan sini kag may ara kita sa mga makitaan nga mga utod naton gabiyahe isang tricycle ka K5 John sila ning panerbisyo man sa mga kautora naton nga late na magpuli kag wala na sila blasang masakyan ka K5 John kag ari nagapaliko kita diri sa porosyon sa Rizal Street ka K5 Zone or pakadto ni sa Rizal. Yes, sa street sa may sa kabrotuan K5 yung labay kita. Pakitaan nga Duarte ka medyo madulom no ining area ka K5 Zone. May ara man sang street light pero though dim lang siya bala ka K5 Zone hindi siya tanto gid ka masanag kag may pilaman ka kanto abi K5 Zone nga madulom gid kado hindi man sang street light. Subong, nagalabay kita diri sa intersection. Ortiz Street kag Ortiz Street. Yes. Tido tawhay man pero nga gido kadulom sa aton nga mga street lights subong do ka jutay sang sugaaw. Yes, sa K5 ko lang tawon. Madulom gid ang dalanon naton diri. Bisan nga may ara sang street light pero do hindi ka wagid ya brakasana gid nga do nagabana gid yang dalanon pero do nga klase ka syudad ning aton nga highly urbanized city ni kadulom ya sa aton downtown area man ano man. Iya sa K5 John ang siga niya do naga-focus lang sa ano lang kundi lang yan nahamtang ka K5 John do hindi yan maliit para tanan. Gani. Kag hindi mo wala masaling ati ari ga tiyang sample ka tindog ka dibi sa may Rizal Street kag do todo estimated 50-60 meters or patay kinagani alin sa ginatulogan mo hindi man ang kusino nga abi ang mga nawong sang tawo kay K5 John kay tindulom abi subong amo ning kinadabayan naton Rizal Street pa ni lapok sa pa Iloilo Terminal Market ka K5 John so ining area tuman gid ka dulom no K5 John sa porson sang Santos Chu Street do diri kita nagpaliko patoo laposan ni ka K5 John do diri sa may Bangga or Dalan de Desma. Okay. So Ledesma Street na ni subong nagyan nyo. Yes, sa K5. Mga dalan kita subong nga mga ginapangkutkot sa may kilis ang dalan na human na tanan, mga kilin magtimbang yan nga mga ginapangkutkot bla. Yes, sa K5 John may nalabayan. Oo. May nalabayan kita nga ginakotkot dito sa makalabay kita karon sa K5 John dito sa may Socorro. Sa tubang dito may ginakotkot man. So balikan naton check naton to ka K5 John kay ti kumakitaan to do ka bahol to ang kotkotan. Kung ano to ang purpose niya kag ano ang posible or anong gina-install anong kali dito ka K5 John. Ariyo pangita binyo may nag-message diri sa aton silinya good evening idol. Silinya nagapamati kami diri sa imo programa subong niya idol. Basi paagi sa imo programa, palihog pa shout out sa taga DPWH. Daw ginapatumbayaan na lang nila ang dalan sa Mabini area sa atubang statwa ni Mabini pagkadto sa super area idol. Grabe ang dalan. Hindi na gid ya maagwanta. Damo lubak idol. Please idol. God bless. Yes, okay, John, subong ang patrol naton. Dito karon ang destinasyon agad nga i-check ni kag lang tawabi ni kay amo ning message diri sa ato no para nga inang makita tabla malantaw ta kung tuod niyang ginareklamo then para mapakatuan naton ang taga DPWH. Yes, okay, 5 John. Subong nagabiyahe kita sa K5 John diri pa lang sa portion sang Ledesma Street kag pabalik kita dito sa may portion sang Mabini agud nga marantaw ni kon anong presada ni sang dalan sa K5 John
magsining kita dalan nga lubak-lubak di tibudlay ni sa aton nga mga motorista kag mabudla isa sa posible ka-cause nga aksidente ka K5 John kung hindi matarupangdan at lubak-lubak sa dalan naton. Pero tiyarin nagalabay kita sa mga abaw karamitorn. Ano na? Ano na ang ginambal mga karamitorn na base kon hindi ka makapuli karon na. Kasi hindi ka kapanyapon, di bala karon may kuan nga dani may litson manok di kag may tinigang daan di si K5 Joyo tapos sige karon. Di karon kapanyapon di karon. Ang namin yung K5 yung kanamitorn. Ano? Nakayo ang dalan. Okay. At least klaro. Hambal ni Hudlo Montanaw niya damo na da karne nga baligya amo ni oras. Oh, may ihawan na da nga may ginabaligya karne da sa amo ni nga oras. Araw man ano ni namin ni Hudlo Montana ni man. Abi klaruhan ni abi Hudlo. Karne kuno amo ni oras may karne ginabaligya kapag may ihawan na da sa may dalan lidisma nga. Ay kala super. Sa super guro ay kalain. Mo na sang dalan nga ginareklamo nga lubak-lubak ko? Yes, sa K5 John, ari kita rin subong sa may Mabini? Yes, Mabini Street gid ni. Okay, ara gid man tudo, lubak-lubak do dugay na gid kuno na. Mo na ginareklamo sang mga naga-chat diri sa aton nagareklamo dio. Yes, sa K5 John. So, ano na iyan na sang city engineers o kung iya sang district? City guro no? Kung ini ka K5 John, posible iya ka DPWH, iya ka district siguro ka K5 John, DPWS. Pero ma-inquire kita. Kung ang dalan nga kung ina nga dalan, iya sang syudad, Bochilingon City Road, City Engineers Office na da. Pero kung National Road, iya na sang City District Engineering Office. Yes, okay. So kung city street na siya, do city na mong inang Mabini street na daw, yes ang shoot daw na daw city street na mong. Daw hindi na saya DP, daw hindi na saya National Road, hindi bla? Amo na ano ta karon sa kuana daw city street na. Bochilingon, City Engineers Office na ang kuan ang dapat nga tukbilon. So kay nakita mo na kag nakatuan dira kag may nagareklamo diri sa aton, abi pa masyari abi buwas ang City Engineering Office. Kag pamangkuton mo kung ano na siya ang inangadalan dira, may budget na ina dira para ipakayo o nano nga sistema para balanta para kay hatagan tani sang kasulbaran. Amo na lang ni ang himuon naton nga pagsulbar sang problema nga ginareklamo sa aton nga mga pumuluyo. Kay manti hindi man kita kunsyal kay 5 aron mong. Ti kundi dirin lang taanay, hindi bla? Yes, amo gid. Amo na lang nga pamaagi isang pagbulig ang aton himuon para sa mga pumuluyo ta. Yes, amo gid ka K5 John. Ano na pagkuan naton siyang nitrato. Naton to sa City Engineers. Picturean mo tapos ang picture ma-video kapag para nga makita ginila ang bilog nga dalan nga mo nang ginareklamo nga lubak-lubak kuno grabe. Yes, amo gid ka K5 John. Okay, sige. Ka K5 John. Ang Mabini Street hindi pala daw may mga araman na nga mga nagabaligya karne. Ngalan ko bala nga basta gani dalan Mabini nga ngara dayang kuan. Tapos ara pa sa kanta ni kuan nagaling idol tagaling nga si Frida Aguilar napatay na gali no? Yes, ka K5 John. Edad niya pira tuman si 25? 75 years old ka K5 John. 75 years old Frida Aguilar. Siya ginang nagakanta nga Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maintindihan. Arakay. Inang iya bala nga mula nooy na masukan sa Mabini na padpad. Hindi ba mo na yung kuhan nga lyrics? Yes, ka K5 John. Nga sa pagkadamo-damo sa mga lugar nga Mabini, ginay ang ginaplastaran sa mga babaeng mababa ang lipad.
Tapos ang mabini na dahil lubak-lubak pang dalan, dapat panamiyo na da kay para nga nami ang paningkay-singkay sa mga lupad-lupad. O hindi bla? Yes, ang maganda kay Fred John. O lagko gimatuod gali ang lubak-lubak ko. Ang salakyan mo daw mga pigadong shock absorber ya madisgrasya ginadaga lagapok na daguro magagi eh. Yes, ang maganda kay Fred John. Magluwas kung haling ka diri sa may Fuente Street. Sa Fuente Street kay K5 John dira sa halindabi sa bitan sa Bonifacio nga Rebulto, papuntang Yan Ledesma, haling ka diri sa dispo magliko ka diri, luyag mo magliko pa super. Bagyan mo ning pinaka sa pagkadako nga buko diri. Oo. Diri ka K5 John. May arap ay kuno da sa may atubang sang baligyan uga. Sa unan to, may baligyan uga kuno da sa ulunan bla. Hindi at least mayo kay ginaklaro nila nga baligyan sa uga ha, hindi baligyan karne. Tarso ni Jojo si Dano. Sini nga talaba na daing kinabaligya ya idol sa may kwan sa may Mabini Delgado. Ara mo na daw sa may baligyan uga na daw mo na sang daw lagko nga buhon na da. Alapit na gali sa kwan sa Robinson di bla? Yes, dire lang kita sa kilid sa Robinson Space Iloilo kay 5 John. Na bauti kahuluya sus ginakadtuan na da sang mga kwan sang mga ano gani ni sang mga turista. Yes, kay 5 John. Mga local kag national tourist makadto da kay galagaw sa mall, tapos kaagyan mo imo ya lubak-lubak dalan pagkatapos sa unahan to gutok-gutok pa kay nga ato to ang mga kiosko sang merkado. Kay ni bla? Yes, kay 5 John kag isa pa posible maka-cause sa traffic kay pamagagi need mo mag-slow down. Palda imo nga sasakyan abi or motor isa na hinay ma-stagnant medyo mahinay ang pag-flow man sa traffic at 5 John kung wala kayo yun nandaragan sa mga sasakyan. Lagatok inada siguro. Labi na gid kon like for example labi ang gasakay nagabusong ay basi magbata ahat panada. Delikado. Ti dapat ikayuhon gimanada. So magkuton talang anay kung ina nga dalan nga po basta matiyag ko daw kuan na siya daw City Road siguro ni kay Mabini Street ni siya mong hindi man siya kuan bla hindi siya bala largo nga dalan basta hindi largo nga dalan City Street na siya. Pero ang largo nga mga dalan nga mga dagko like for example sang General Luna sang Ledesma na mga amon nga mga dalan kuha na siya ng national road na siya? Yes, sa K5 John. So, amo na yung K5 John, buwas mismo, na Lunes, ipadala taning mga laragway sa taratapan sa City Engineer's Office kay K5 John. Okay, sige. Ay, ginatamyaw sang may galila, may kuano. Si Jayan Villanueva niya, damo na baligya, Diwal Idol, hahaha. Ang Diwal bala nga padiwal man kung buksan mo na juicy pagkatama ay kalainin aragayaw. Intra mo si Jayan Villanueva. Ay may gabi sa kay Ariel Ariel Ribanyo Jr. Nya idol may gabi yari kami gapamati sa imo sa lunok sa Mandurriao. Sulong gugma sa gihapon padayon. Abaw. Si Mabini kurto lang na nga dalan. Amo gani kurto gani nga dalan. That's why nga City Road na siya laban-laban, no? Ang din mas din De Los Santos da mayang gabi kay Richard Pistanyo niya dula mantuyo ko sa kanta mo idol John ba. Mabini gila na damdam batian mo. Dula tuyo mo. Si Ria Capanas perting kadlaw ni hadaw. Si Jester Clyde Kirante Angelias. Good evening Elias. Idol John Capulot. Elias. Si Japs Evangelista. Good evening man. Si Jayan Villanueva niya hulaton pana nga may madisgrasya nga motor dira idol. Hindi pa makayo samtang wala patay da. Ay kalain nga klase ka balita no munang kabay pa nga hindi lang. Sino pa? Sino pang white today? Si Jernal Ramos, si Christine Joy Tagudinay. Thank you for watching sa kay
Jernal Ramos kasi kay Margie Agudo. May gabi idol from Flores Arevalo. Okay. Sa kay Hudlo Montana kag sino pa? O damo-damo gali aton nga mga viewers di kay 5 aron yado. Si Yunimia, si Kagawad Yunema Rancilio Maprangala gali da may gabi man. Kagawad ano man ikaw dang masunod nga barangay kapitan sa may barangay kwan? Barangay Dungonsi. Lain. Si AJ Nolasco man may gabi man. Okay? So ano pa gid ang ibanda subong K5 aron? Subong ka K5 John, maglawas dito sa pasulod ka diya sa Mabini Street or pa direksyon na post diri pa super K5 John. Di malabihan pag ang nagalubak-lubak pag diri K5 John nga dalan. Diri makitaan man nga may magluwas sa mga separado nga mga buho or lubak. May ara man nga nagating banay. Do kung lang tawon ka K5 John do sa rumble strips inang solid line la kay K5 John nga sunod-sunod agud nga kung magbabike hindi ka pagtuyhon la kay K5 John ginabutang sa dalan naton ilang experience pero lala ni galing makadugha nga sa o kon sa salakyan or sa mga pasahero mo abi kay K5 ay kay higko man sinasang tubig man ano naman din halin naman or halin sa merkado na no? May posibilidad sa K5 John. Kaya ang merkado, ara sa dalan Mabini. Laban-laban mga hinugas ni sang mga karne, may hinugas sang mga uga, kung ano pa ginada. Pertik baho-baho niyo, laban-laban no. Gapang amyon, why? Pare? Agay kalain. Makon mo gilang na. Nano klase ka syudad ni nga to ni nga highly urbanized city ni mo nang itsuraya. Ay kalain. Numimo tas naman. Ate, sige lang boss. Assignment mo boss kay man Lunes man boss may opisina man ng city engineers kato abi city engineers kag pamangkuta natunoy pa na budget na dao. Budgetan na nato nang mga labay-labay to mo ginabudgetan. Ang diri nga lubak-lubak na diya wayagin budgetan. Ano man kalain. Amo na namin nga klase isang komentaryo blendo sa wala lang pero may sakap. Ay kalain. Okay, pa Baron? Yes, sa mga Sige. Ayos Kag ini nga sitwasyon ginadulong gid sang kaluan sa nga MyTC. Ang base nga vitamin C sarang kinirga pabaskog sa aton nga immune system. Pagregapay sa aton nga lawas sa posible mga barakian. Kaupod sa patrol si K5 Ramilo Palik ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Kampiyon report. Nabatian mga ka-K5 ang report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Nabatian nyo kung anong sitwasyon to. Sa may dalan Mabini may nagpadala abis ng mensahe diri sa aton kag nagareklamo nga amo na ang amo na ang reklamo da nga lubak-lubak nga dalan sa may dalan Mabini. Ano to pinakatuan tas patrol tagin pala tawat ito o gimanggali ang ginareklamo. Sano ta pa na imuon da kung may madisgrasya tuod nga mga tao da. Labi na mga nagamotor sa tion sa kagabihon daan nga hindi pagdaan sanag ang lugar. Dulong pa. Rutok pa na da nga lugar kay nga binutangan pa na da sa ulunhan sang merkado. Kay ginaguba subong ang merkado naton sa super. Itong mga market vendors kin pang silo da sa may dalan. Ilang tawa nyo to blang itsura ito, mga hiang tubig nila to, pirtika. Itom sang tubig mga ka-K5. Ay, Sos Maria, ihunis tigara po ni Santissima. No? So mga ka-K5,
Ang mga balita ngayon ba tanan builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-fake ka na, naka-detox ka pa. Sa aton mga pumuluyo da, sa aton mga kauturan nga gusto mag pulaw-pulaw da kag daw mahilig sa kafe. Mga ka-K5 ari ang kafe nga hindi kaya magpalpitate. Kagamon isang kafe nga kafe ka na ga-detox siya pa kay man nga bastante ini ang kafe sa iya sininga natural nga klase sang mga ingrediente. Katulad mga ka-K5 sang ampalaya, inang ampalaya extract powder, may ara man nga chia seeds extract powder, kag may ara pagid nga desugared sugar cane extract powder. So amo ni siya ang mga sangkap sang Klinika DTX Coffee Mix. Amo nang rason nga naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. So wala kontratimpo. Kay ga-cafe ka, gina-detox ka pa, but siling kundi mangin healthy ang lawas mo. Mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar, sa mga taxi driver dira nga nagapulaw-pulaw. Ngayong gabi lang na sa inyo. Dapat balon ka mo sang kafe, ang kafe nga healthy. Wala sang liwan ang DTX Coffee Mix mga ka-K5. Ayos, akon way ko ga kafe pero kung DTX Coffee Mix gani hatag sa akon, way ko dayon ga balibad. Labi na gid kun upod ko si Burandak. Kape ka na, detox ka pa. O hindi ba na? Sige, sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang aton nga oras, alas 11:11. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi mo yung pasko. Ngayon na, tandaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tao ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan nga mo na? Oo, pero ko mati, sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa balatsagon. Kay bisan din ka. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 22 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangalaga this time, check naton ang mga balita na kaga information. Ang tipo sa ato sila nga patrol. Ang pila ka mga detalye sa mga balita. Ini may kang tanan sang Rio, may 18 anyos nga arestado sa drug by bus operation sa distrito sang Haro. Ang steel bar sang drainage sa may distrito sang Mulo mga ka-K5. Liwat naman nga nagguba. Tatlo ka mga lalaki dakop sa ginpatigayon ng drug by bus operation sang CDEO sa city proper. At ang mga close contacts sang Puloy-an kag inang ospital sang unang kaso sang monkeypox sa mga ka-K5 sa probinsya sang Iloilo ang nagapabilin nga asymptomatic. So sino daw ay sa may nakitaan nga sintoma no sa sining monkeypox mga ka-K5 ti hindi gani way gani galupad sa hangin. Way gani galaton kun sa hangin. Dapat bagid-bagid lang. Para nga maglaton siya, bagid-bagid lang. Kung wala bagid-bagid, wala laton. Gawin ni Black K5 Andre. Yan. So, sinimaterinayari ang mga detalye sa mga balita. Pwede kita kay K5 Aaron Lloyd Refoyo. Ipamaron sa Kampiyon nga Report. Standby! K5 News FM. Kampiyon Report.
kagay 5 zone kumpiskar ni ang masobra 1 milyon nga balor sa nga gidapatian sa Cebu sa kasang drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit dira sa may barangay Moliluni City proper alas pasado alas 12 kay nasa nga udto ka kay 5 June. Sa diin ang mga nagkalabadakpa naging kilala kay Ervin Davis o kon alias Totong 46 anyos, John Dotimas alias Totong Libat 44 anyos karon si residente sa barangay Moliluni City proper magpakaisay. Kagang ilang nga abyan nga si Rodol. Sinong una, si Totong Libat? Sino pang isa? Si Totong Laway. Dapuga. Alam mo damo sa mga alias, sa mga may Tutong Laway kag Tutong Libat. Sino pa yung isa to? Sino to? Si Tutong Libat. Hindi isa pa gid, isa nga imo nga ang nadakpan pa gid, sino pa gitong isa to? Ikatatlo. Si alias Panoy ka kay 5 June. Si Panoy. At may amo na yung klase sa mga alias daw okay lang. Tinda si Tutong Libat na sa tatlo nga sa picture. Ano? Naka-yellow. Naka-yellow. Di mo si Tutong Libat? Yes. Di ba, hindi tama balaan ko tuod. Man kayo, duko mo naman. Lawag-lawag na ato. Pero mga 1 milyon galing nga balor sa illegal nga drugang nakuha sa mga dungol nila, no? Yes, kay 5 June. Sa rin, no, si alias Totong Laway ka kay 5 June. Sorry, si alias si Ervin Davis gali, mo ni si alias Totong Laway, mo ni siyang nabaklan kid. Sa pa-6 isang suspected sa Cebu. 12,000 pesos nga by busman ni kay 5 June. Konsin na recover pagidere ang mga lagkuan ni kay 5 June nga mga plastic society. May ara sang hit seal, ang hit seal kay 5 June 1, 2, 3, 4, 5, 6 tapos ang not tied o kung binugkos ya 4 bilog kay 5 June mga lagkuan ni mga granules pa ni ganiya kay 5 June. Sa diin, ang inita na nagabugat sang 200 grams kag may estimated market value nga 1,360,000 pesos kay 5 June. Dako-dako magaling, no? Minilyo naman nga balor, no? Perte. Yes, na ako mandiri ni alias Totong Laway nga nagabaligya sa sang illegal nga droga subong nang kuno nga bulan kay 5 June kay ti pigado siya tungod sa kapigadohon kag napamangkot naman ti nga way ka sang namasangan gid iban nga legal nga obra malya kay 5 June way gid wala gid sa sang skills abi nga makahanap buhay kay 5 June kag diri lang siya salig sa pagbaligya sa illegal nga droga while ang iya nga pakaisa nga si alias Totong Libat aminado man nga nagagamit pero ginapanginwala nga nagabaligya sang Cebu kay 5 June. Based sa monitoring sa pulis, ining si Rodolfo Jimeno kung alias Panoy naman iya, siya ni kunong manog bagsak sang mga illegal nga droga dira sa probinsya sang Iloilo kay 5 June considering nga residente ni sa sang barangay Tambunak San Enrique Iloilo kay 5 June. Sila ni ang ginakabig nga high value individual kay 5 June kag ti amo ni ginahibalo pa nila ang konsino ang source siyang ilang illegal nga droga kay 5 June. Kag sila karon ang nakahunong na sa Police Station 1 kag nagpangatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kay 5 June. Sa piyak na ton nga balita, ining ginareklamo man kay 5 June, ining mga steel bar kay 5 June ba 2%. Ang kabilyane nga nagaserbe nga daw nagatakop ni kuntani sa buho sa magtimbang ni nga flat bar kay 5 June, siyam na lang kabilog bilin kag ang kalabanan ni nagkalahukas na kag naggabuho gidya kay 5 June ining ginareklamo nga mga steel bar diri ni namtang sa may malapit sa Molo Kapihan o kon malapit sa Molo Plaza kay 5 June. Ang iya nga plastada ni buho na kag tigdagin butangan lang ni siyang ruida gud nga ti posible wala sang may makabulasot kay 5 June kag delikado pagid ni ang sa punta yan nga
nga mga flat bar ang nagatanga kag posible mga matalom ni kay kung ikaw nagalakat da kag way ka magalantaws dalan posible makasandad jaged kag kun di malas mo paged may posibilidad nga masuhot giding imong nga tiil sa buho diri sa drainage kag K5 zone. Amo ni ang isa sa mga padala pag naton nga mga laragway kay ti ligan. Ti kuana sa taga City Engineers mangyapo na. Yes, kay matandaan si K5 John sang bulan sang Setyembre 2024 ginreklamo man ni sa aton kay may Korea National nga nakabulasot dira kay napilasan man tong babayi nga Korea National ti gin-post naton pa heads up sa ila nga ti amo nang ginareklamo kagilayon nila ginaksyonan sa K5 John pero ti amo naman palabot na naman ni wat sa ila god nga magilayon niya makayo kag wala na sang may mapilasan nga mga kauturan naton sa K5 John. Okay. Sa piyak pagid K5 zone nga reklamo ining buho taklob isang drainage nga nagbuho man hamtang dira sa may South Fundidor Molo nga K5 zone puno sang saging ginhimo nga early warning device K5 zone ining yung nahamtangan niya kung haling ka diri K5 zone sa may Molo proper maliko kadiya sa Barangay Hall pa wala nga porsyon maagyan mo ni siya do pasulod ni siya sa isa ka subdivision dira kung pwede man makalapos dira sa may kompanya Molo ka K5 zone. So amo tong plastada so do ginabanta ka K5 zone medyo mataas man to do posible ginbutang to agud nga mangin early warning device sa nagalabay didto nga mga motorista nga agud nga ti makalikaw sa buho kag malikawan ang posible nga disgrasya didto ka K5 zone. Kag sa isa ta pa ka balita ka K5 zone ining isa ka 18 anyos na aresto sa drug bypass operation nga si alias Russell dira sa may barangay Tabok Suba Haro alas 11:49 kagabi Mayo 31 ka K5 zone. Suno kay Police Major Eduardo Sacon Jr. ang hepe diri sa Police Station 9 nga siya ni ang nabaklan sang isa ka plastic sachet sang ginapatian sa Cebu gamit ang 2,000 pesos nga bypass money. Na-recover pagid sa iya ka K5 zone ang duha ka mga heat seal transparent plastic sachet nga may unon sang ginapatian sa Cebu kag initanan sa K5 zone nagabugat sang 3 ka gramo kag mayara sang estimated market value nga 24,400 pesos ka K5 zone. Karon tiyara siya na talanak nga pasakaan man sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ka K5 zone. Sa K5 zone kag ti maniyad to ang mga balita nga nakuha naton diri sa may syudad Banacon probinsya sang Iloilo ka K5 zone. Kag ining balita nga nadulong gid sang Kalawan sang extend food supplement for men sa nagabatsag sang kakapoy kag wala na sang puwersa ang ilang manoy kag wala na maglabing-labing kay misis isa lang ang solusyon kag isa lang dapat ang imnon ang extend food supplement for men magluwas dira nga nagapabaskog sang kay manoy nagapanami man siya sang blood circulation kag nagapahilway sa aton nga korason sa posible nga magabaratian. Kag kaupod sa patrol si K5 Ramilo Palek ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kanabatian ng kumplito ng mga balita kag informasyon ang gikan kay K5 Aaron Lloyd Refoyo. Nakadala sa aton oras 33 minutos na nakaligad sa alas 11. Kato sini nga pagpangalaga no basahon nato ng mga pila ka mga mensahe nagikan sa iban pa naton nga mga followers. Diri sa kay okay. Diri ta masugod sa kay kuno sa kay Rose Balido, nya Idol John Kapulot, Miss Tagid ikaw. Wow. Thank you si Tonton, may gabi man. Clemente A. Madarico Jr., good evening. Kay Rogelio Ordiales, ikaw na lang maayo, boss. Oh. Anong buot mo silingon nga maayo man? Ano maayo o maayo? Ano man? Si Ariel Ribanyo Jr. niya, tagpila na idol ang DTX Coffee Mix. Pirte ka barato lang na katama.
Taga 250 man lang ganin ng kwan. 280 no? Kay 500 no? Isa ka box. Barato Susperte ka barato sina. Sa kay kwan, mangkot ka lang sa kwan, kadto ka di sa sa office sang o sa klinika di alternatibo medicina wellness center sa may tupad sang Robinson. Di sa may kilid sang St. Roberts bala dio. Na kadto kada kag magpamangkot kay may ara na dira nga baligya sang klinika DTX coffee mix. Pero kung mga taga Banwa ka, ti pwede man na, no? Kadto ka lang sa mga butika kag magpamangkot kami ara man na. Sa kay Kristen Garduse, good evening sila nga Sir Jones kag sa mga fans sa kay Romel Navilan, nya basahan na idol kay na miss tagid ka, I'm believing you. Ayun gabi. Sa kay Kristen Garduse niya shout out na sa kay Verna Salvillar, Yacapanas, Rosimpas, Hazel Mayer, Laila Sofia Altilio Hiroche, Denden De Los Santos, si Mercedes Malquerido, kag Idol John Aluhado Kapulot, happy returns. Welcome back. Hurrah. Hurrah. Okay, alin sa kay Christian Gardusi. Si Inday Liz Tubiza. Mayong gabi man. Kay Rosimpa, siya thank you. Gidnang tin halong God bless. Sa kay Romel Navilan, I'm believing you, idol, because you're the best anchorman. Thank you. Kay Archie Habaradas, Radyoko John, Aluhado Kapulot, pasabi lang kadto ko bukas makuha Radyoko John. Kadto ka di boss? Pangitaon mo si Kwan, si K5 AJ. Ordo ba? Kung ba isa gani, ate, laban-laban, di kagikatilaw radyo. Kay Verna Salvillar niya sa akon lang idol. Sulalob ina, galing nag-level up na. Parihas man bala sa trangkaso. Gindula na, COVID na dayon. Gani, no? Napatod sakay napatod Philip Prada Ariston, si Tutong Sahur, si Berna Salvillar niya, si alias Kiwi ya, kag si alias Dupla. Nadakpan man nga may sabo, dawla man. Si alias Contia, si alias Libat man to, hindi bla? Sakay Rosimpas niya, si Kat gid si Kiwi, kag si Dupla ba, tulog na sa Amiga Burn. Si kay FJ Almario daw nagadamo nagid ang palaro sa Iloilo City. Ano tana kay ti ila gusto na ginawa taman kasaway na sila. Kita mo kada eleksyon damo-damo ga pangayo kwarta, bakal man gilang nila ganun guro siya bunam. Hodlo mo tanan niya dapat may bollard na nga may reflector para makita. Ahaw reflector alaw gid. Atong gin-report ni K5 aron nga inang kwan makita nga kwanto nga tubo to nga galusot sa kwantos dalan. Wala sige sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ti hasta na lang di aton nga oras, supposedly hasta talas 12 ti galing kay Subong, hasta na lang kita 11:30. Para kapahuway ta kuno temprano ambal ni boss. Pero don't you worry kay kung damo sa mga balita, mga lagko nga balita, malabot matagyapon las 12 hindi bla kay 5 Andre. Nalang temprano pa kamo tulog Gusto ko tulog kamo temprano pa. Para nga makapahuway gid man kamo hasta pagkaaga kundi fresh naman kamo, hindi ba? Dapat alas 11:30 balbal na kamo. Balbal na kamo tulog. Ano ning sungad ko ni kung kaysa kadaranan. I mean, inom na kamo sang klinika inang extend for supplement for men. Hindi black kay 500.
Inom na kamo sang extend food supplement for men para nga temprano kamo makabalbal tulog. Ay nibla? Extend food supplement for men mga ka-K5 ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika. May makakaklabuwas ka nga nagabulig ni para sa manami nga sirkulasyon sa aton nga dugo kag nagabulig ini para mga ka-K5 sa damo sang ato sining libido kag lakip na direte. Siyempre amo na sang nasiling naton nga nagapanami kag nagapabaskog sa mga kalalakinan para nga mag-ursa ang ilang kabayo. Ayos. Wala, sige. Extend food supplement for men. Pagkatapos inom sang extend food supplement for men, bira-bira ka muna yun. Bira-bira tulog. Para pagkaaga kondisyon ang lawas. Ayos. Wala, sige. Sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Pwede na kita chimpo. Diri sa ato sining pagpangalagad. Pero rin ang bahanon tao. Patugar ko ni sinyo. Dali lang. Do minus 1 niya. Minus 1. Gilinidri kita sa hindi minus 1. Eh. Ari. Sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 gid kita. K5 News FM. K5